This is the mix of DJ Vic Donoso III. Bayonita ang kandidato ko para sa konsiho, si Umad butuhon ko. Si Rene Umad Bayonita itipong ko para sa konsiho, si Umad suportahan ko. Bayoneta sa konsiho, butuhon ta ang kandidato nga masaligan ta. Independente nga abyanta sa konsiho, padag-unta Rene Umad Ledesma Bayoneta. Mga kasimanwa, butuhon ta sa pagkakonsyal sang atong banwa, Rene Umad Ledesma Bayoneta. Saka independente ang atong kandidato para sa konsiho. Ang abyanta nga may prinsipyo, tampad kag sinsiro kung magserbisyo publiko sang atong banwang Baruta Nuevo. Rene Umad Ledesma Bayoneta sa konsiho, butuhon ta sa konsiho, padag-unta. Kasimanwa ko sang Baruta Nuevo, suportahan ta kabuligan ang idol ko. Rene Umad Ledesma Bayoneta sa konsiho, si Umad padag-unta. Bayoneta sa konsiho, butuhon ta ang kandidato nga masaligan ta. Independente nga abyanta sa konsiho, padag-unta Rene Umad Ledesma Bayoneta. Mga kasimanwa, butuhon ta sa pagkakonsyal sang atong banwa, Rene Umad Ledesma Bayoneta. Saka independente ang atong kandidato para sa konsiho. Ang abyanta nga may prinsipyo, tampad kag sinsiro kung magserbisyo publiko sang atong banwang Baruta Nuevo. Rene Umad Ledesma Bayoneta sa konsiho, butuhon ta sa konsiho, padag-unta. Mga kasimanwa ko sang Baruta Nuevo, suportahan ta kabuligan ang idol ko. Rene Umad Ledesma Bayoneta konsiho, si Umad padag-unta. Rene Umad Bayoneta sa konsiho, butuhon ta ang kandidato nga masaligan ta. Independente nga abyanta sa konsiho, padag-unta Rene Umad Ledesma Bayoneta.
are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ, DJ Vic Donoso III.